Natupok ang isa ka abandonado nga payag matapos inangin lamon sang kalayo. Natabo ang insidente sa Barangay Ilawod Poblasyon, Barutag Nuevo, Iloilo. Ginapanagyan sa pamilya Gallardo, ginapahayag nga ini ang ginapaguba na gidman. Apang sang nakaligad nga gabi, may nagdabo kuno malapit sa payag. Kaginapatihan nga may nabilin nga baga nga amo ang nagtugas ang kalayo. Nahingagaw man nga napalong ang kalayo kag wala na nakalaton pa sa katupad nga mga balay. Ginaimbestigaran pa sang Barutag Nuevo BFP ang insidente. Arestado ang 60 anyos nga si alias Rogelio kag ang 26 anyos nga si alias Rodjan matapos madakpan sa anti-illegal logging operation sang otoridad sa Barangay Inyawan, Libertad Antique. Ang duha ang ginapahayag nagapatigayon sang kaingin sa lugar. Sa tiyon sang operasyon, may na-recover pa nga isa ka caliber .357 nga revolver. Nakompiskar man ang ginpangutod nga mga kahoy nga ginabulubanta nga balor sang 1 milyon ka pesos. Gindala pa sa ospital apang napatay samtang ginabulong ang 48 anyos nga driver sa motorsiklo matapos aksidente nga nabungguan sang isa ka bus sa barangay Nasunugan, Dao, Capiz. Ginkilala ang biktima kay alias Dionisio, residente sa barangay Matinabo, Sigma, Capiz. Ginkilala naman ang driver sang bus kay alias Isagani, 55 anyos, residente sa barangay Kaingin, La Paz, Iloilo City. Ginapahayag nga samtang ginausoy sang bus ang dala nagikan sa Sigma padulong sa kwartero. Pag-abot sa lugar sa aksidente, ginapahayag nga hinali nga nagliko ang rider rason nga nabungguan ini isang bus. Bangod sa impact, nagtabog ang rider. Nagarigluhan naman ang magtimbang nga kampo kag nagpasalig sang bulig ang bus company sa pamilya sang rider.